Bata pa sa nagsugod sa paghampang sang basketball si Don Jeff Silguera sang Mandurriao, Iloilo City. Pareho sa iban nga basketballista handom man sini nga mangin professional. Apang ang mga handom sang naalimunaw tungod sa aksidente nga nangin rason sa pagkautod sang iya tuo nga kamot. Apang tigaylo nga magpabaya, ini nga pagpanghangkat ang ginatubang ni Don. Subong gani, ginakilala ining isa sa pinakamatanda nga 3-point shooters sa Iloilo. Mga kapuso, makapunta subong nga aga, nga natawag Mandurriao Assassin. Nasa piyak sang limitasyon sa iya lawas, nagapadayon sa hampang nga iya ginapalangga, ang basketball. Si Don Jeff Silguera. Don, good morning. Good morning, sir. Good morning, kapuso. Kamusta ikaw, Don? Kamusta ikaw sa tunga sining pandemya? Okay man, sir. Istoryanta ni subong imo ginakailigan nga hampang ang basketball, no? Sa ano ka nga edad nagumpisa sa basketball kag nga amo ginigin kahiligan mo nga sport? 9 years old ko, gampang na ko. Sa mga kaedad ko, shoot, 3-on-3, 5-on-5. Adlaw nga nga ang panganay, nga sa nga na nakabalo. O doon sa tanan nga sport kay pwede ka man ka intra sa iban nga sport nga basketball gid ano naganyat si mo sa ining hampang? Basketball daw nailigan ko naman nalin pa sa bata pa eh. Guess na subong sports dala-dala ko kit. Saan bata ka Basketball. kadumdum ka kung anong handom mo to as a basketball player? Ano tani ang gusto mo malabot? Ang tanan gando man nga makampang sa mga PBA, nga mga dagko nga liga diri sa Iloilo. Wala ta nakaluyan kaya mo na ni. New Year, manog 2000, nalukpa ni siya. Kamot ko wasag na gid. Mo to pagbugtaw ko wala na ko tuo. Ito kabudlay man ba to noon, pero salamat man sa pamilya nga hara man sila ga suporta. Doon nadulaan gid ko paglaom nga daw wala na. Pero ginsige-sige ko lang para makakuha ko lang luwat ang akon nyando nga makampang basket nga magmayo nga player diri. Oh, tiyari, istoryanta mga award nga nabaton mo, naga-mythical team ka, naga-MVP ikaw, tapos naga-champion ka pa sa 3-point shootout. Isa ka kamot, gabi nga partida imo sa mga kasumpong mo nga abansi gyapon kag galabaw gid ang imo abilidad ya. Ano na ba tiyagan mo every time ginakilala ka kag bisan sa mga may limitasyon ka, ikaw gyapon ang ibabaw. Anong abiso mo or at least mo ma-advise sa mga kabataan dira? Nati sila gaw pa umpisa pa lang, no? And gusto nila nga may mataas ang handom nila. Ano advice mo base sa mga inagyan mo man? Ang mamba ko lang sa ila, tudo lang i-practice nga practice hasta nga makuha nila ila nga hindi lang maguntat nga nga makuha man nila ila goal nga magmayo nga player. So doon, padayon lang ang mga inspirasyon para sa iban and padayon lang si mo nga mga handom para sa mo pamilya kag sa imo nga karera bisan sa basketball kay kita ta pa kay gintra ka sa mga liga di daw mo kay dulo si mo. Salamat sa tion ginhatag mo sa amon doon. Salamat sir, salamat po sa Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.